Sang sirum na sadtong amo nga adlaw, nagsiling si Hesus sa iya mga gintuton-an. Dali matabok kita sa piyak sang linaw. Gani ginbiyaan nila ang madamo nga mga tao, dayon ang mga gintuton-an nagsakay sa sakayan, gaginsakyan ni Hesus. Gagindala niya siya upod sa ila. May iban man nga mga sakayan dito. Sa inali nagmadlos ang hangin, kag ang mga balod nagsulod sa sakayan, sa bagay nga madali na lang inima kapan. Pero si Hesus dito sa ulin, nga nagaulon sa ulunan kag nagakatulog. Ginpukaw siya sang mga gintuton-an, kag nagsiling sila sa iya, "Manunudlo, wala ka bala makabalaka nga daw malumos na kita?" Nagbangon si Hesus kag ginmanduan niya ang hangin. "Maguntat ka," kag nagsiling siya sa mga balod, "Maglinaw ka." Naguntat ang hangin, kag may dako nga kalinaw. Dayon si Hesus nagsiling sa ila, "Nga balan hadlok gid kamo? Ano, wala pa bala kamo sing pagtuo?" Pero tama gid ang ila kahadlok, kag nagpamangkutanay sila, "Sino bala ini nga tao? Bisan pa ang hangin kag ang mga balod nagatuman sa iya." Ini amo ang pulong sang Ginoo, kag nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Dios tungod kay ginatagan pa niya kita sa siningtion. Diin kita makapamalandong sing dugang sang iya mga pulong nga akong ginbasa sa Marcos Kapitulo 4 halin sa 35 pagkadto sa 41. Kagang tigulo nga aton paghambalan subong nagasiling, ang gamhanan nga Dios. Ang balaan na kasulatan nga amo ang Biblia nagatudlo sa aton, bisan sang wala pa mataw si Kristo, hambal na sa Old Testament. Kagini makita sa Isaiah 9:6 nga nagasiling nga pagkatawgon siya nga gamhanan nga Dios o kon Dios nga makagagahom. Kag nagapadayon pagid sa pagtudlo sa aton ang balaan nga kasulatan nga si Kristo dire sa akon ginbasa may gahom bisan pa sa pagsabdong o kon sa pagpauntat sang gahom. Nakita naton nga gin-display, ginpakita ang iyang gahom paagi sa pagpauntat sang mabaskog nga bagyo. Kag ang okasyon diin aton nga basa amo nga si Kristo nagapanudlo sa mga tao kag nagapang-ayo sa mga nagkalain-lain nga mga balatian, kag tama na gid siya iya kakapoy, ginhagad niya ang iya mga followers, ang iya mga gintuton-an nga magkadto sila sa tabok sang linaw. Pero sang didto pa sila sa tunga-tunga sang amo nga dagat o kun linaw, nag-abot gid ang dako nga bagyo. Pero aton talupang don dire nga si Kristo upod sa iyang mga sumulunod, upod sila sa isa ka baruto nga nagabiyahe sa dagat pakadto sa tabok nga linaw. Updanay gid sila. Kagamo man sini ang kahimtang sa aton nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Sa aton pagpangabuhi sini nga kalibutan, upod naton ang Dios. Wala niya kita ginbiyaan.
kag pasagdan. Upod kita katulad nga upod kita nagasakay sa isa ka baruto nga nagabiyahe sa labing malapad nga dagat. Pero bisan upod naton siya, may ara nga mga gumuntang nga problema gihapon nga aton makita katulad sa iyang mga gintuton-an. Upod sila ni Kristo, pero may bagyo nga nag-abot sa ila. Kagamo gid ini nga natudlo man sa aton. Kung kaysa nagauna kita nga kung upod naton ang Dios, wala na problema, way na balatian, way na masakit o kon ano nga klase sang problema. Diri gani si Kristo, upod siya iyang magintutunan, sugata pa nila ang dako nga problema. Diri sa kalibutan, hindi naton iya ma-deny ang kamatuoran nga may problema kita. Ang nakaayo lang diri, kay upod naton si Kristo sa aton nga problema. Ara siya amo ang aton nga kaupod. Kag wala niya kita ginapasagdan. Ini makita naton sa Joshua Kapitulo 1, versikulo 9. Ginhambal ini sang Dios kay Joshua. Sadtong si Joshua nagtalos kay Moses bilang leader. Ang siling sang Dios iya, Joshua, magpakabakod ka. Hindi ka magkahadlok. Ako magaupod sa imo bisan diin ikaw makadto. Ini nga pulong amo man ang ginahambal sang Dios sa aton. Siling niya sa aton, hindi kamo magkahadlok. Magpakabakod kamo. Ako magaupod sa inyo bisan anong kahimtang sang inyong kabuhi kag pagpangabuhi. Siguro ang aton niya problema subong, lain kay sa ila sang una, bagyo ang ila, ang aton niya siguro subong, amo niya ang COVID-19 nga pandemic. Makabig man naton nga sa aton pagbiyahe kapag sugata sining dako nga problema, kaupod naton ang Dios kag nagahambal siya sa aton, hindi kamo magkahadlok. Magpagabakod kamo. Ako magaupod sa inyo bisan anong kahimtang sang inyo nga kabuhi. Kag ang pungsod nga Israel, amo ina ang pungsod nga ginakabig nga pinili sang Dios nga pungsod. Amo man sini ang iya ginahambal sa ila. Sinila, hindi kamo maghadlok. Ako, amo ang inyong Diyos. Magaupod ako sa inyo. Nasulit-sulit ina sang Bible, ang pulong magaupod, magaupod. Haling sa una, tub-tub subong, ang Diyos wala nagbiya sa aton. Siya nagapakig-upod sa aton pagpangabuhi sa sininga kalibutan. Bisan pa sa New Testament, sa Mateo Kapitulo 28, halin sa 16 pagkadto sa 20, gintipo ni Kristo ang iya mga sumulunod sang wala pa siya kabalik sa langit. Tapos siya ginlansang nabanhaw sa 3 ka adlaw, ikatatlong adlaw, nag-upod siyang mga gintutunan, tapos siya nabanhaw, gintipo niya kaginsingganan. Ang bugos nga gahom siling ni Kristo, sa langit kag diri sa duta, gintugyan na sa akon. Busa lakat kamo, ibantala ninyo ang mayong balita, kag siling ni Kristo, tanawa, ako magaupod sa inyo, tub-tub sa walay katapusan. Amo nang saad, amo nang promisa.
nga ginabalik-balik ni Kristo, siya magaupod gid sa aton kag hindi siya magbiya. So sa aton pagpangabuhi, hindi kita nga nag-isahanon lamang. Si Kristo di magbiya sa aton, siya magapakig-upod sa aton, tub-tub nga na makatabo kita sa isa ka lugar, din ginaama niya sa aton, kag kita magapakig-upod sa iya, tub-tub sa walay katapusan. Kagini nga Kristo, ganagupod sa ila sa isa ka pambot, masiling na naton nga pambot, no? Amo ini ang Kristo nga dalangpan naton. Anong natabo? Sang didto nagbagyo, purti kadalagko sang balod ang mga followers ni Jesus Christ nakulbaan na. Kay man gina saputi na sang balod ang ilang baruto o kung ilang bangka, kag ang tubi nagsulod na sa amo nga baruto. Abi nila magkalapatay na sila ka tapos malunod ang amo nga baruto. Kag sa dako nila nga kulba, nagdangop sila kay Kristo, nga si Kristo iya dito nagahigda nakatulog. Sa uli na yon sang baruto nga kapoy. Tani na ninguha man sila nga hindi na pagdisturbohon si Kristo, kay ti nagapahuway. Pero wala na sila mahimo. Dako na gid ang ilang problema. Ang iban sa ila mga may experience man sa panagat, may imagine ako nga San Pedro dito, daw medyo siya ang eksperensyado kay mananagat na siya, ginhimo nila ang tanan nilang mahimo. Wala nila masulbar ang balod kagag bagyo. Nagdangop sila kay Kristo. Kaginsinginan nila, Ginoo, daw magkalalumos na kita kag magkalapatay. Ano, wala ka bala, nagakabala ka sa amon? Kag si Kristo, dayo nagbangon, nagtindog, ginsabdong niya ang bagyo, ang hangin, ginsinginan niya nga hangin untat, balod untat, kag dayon nagkalmada ang kalibutan, naglinaw kag wala na sing hangin. I-aplikar tani sa aton kabuhi. Yes, sigurado nga nagatubang kita sang problema. Wala sing isa ka tao nga natao sa sining kalibutan nga wala sang problema. Kung sa bagay, sa ginbunag kita sang aton nga iloy, ang una nga ginhimo naton, amo ang paghilibion. Sugod na inasang problema, nagahibi. Kung ang doktor nga nagpabata, sang isa ka bata, kapag bata niya, tudo-tudo, kadlaw ina nga bata, hasta ang doktor godong kulbaan nga ang sagi siya kadlaw. Kaya ang normal iya among ang bata, pagkatao, naghilibion. Kung ano man ina nga kamatuoran para sa mga doktor nga nagahibi gid para sa akon, makasiling ko nagsugod na yang problema kabangdanan nga nagsagi siya hibi. So wala sing tao sa kalibutan nga wala problema. Pero salamat sa Dios kay sa aton mga problema may dalang pan kita si Kristo nga sarang makabulig sa aton sa bisan anong problema nga aton ginasugata sa aton pagpangabuhi sa sining nga kalibutan. Okay, ginsabdong ni Kristo ang bagyo kag hangin, kag ini naguntat. Siya sarang makapauntat sang problema nga aton ginatubang tungod kay gamhanan siya. May gahom siya, ang tanan nga gahom sa langit kag sa duta ara sa iya. Gina-exercise sa ginagamit niya ini sa pagbulig sa mga tao katulad naton nga may dalagko nga mga problemas.
So dangop kita sa Ginoo paagi sa pagpangamuyo kay siya amo ang aton kabulig sa pagsugata sa dalagko nga problema nga nagaabot sa aton mga kabuhi. Nagasiling ang Ginoo, gini makita naton sa Salmo 124 versikulo 8. Siling niya, ang aton kabulig nagikan sa Dios, o kung ang Dios nagabulig sa aton. Nga nagahimo ini nga Dios amo naghimo sang langit kag duta. O siling niya, ang Dios nga naghimo sang langit kag sang duta, amo ini ang Dios nga nagabulig sa aton. Wala kita niya ginbutang sa sining kalibutan kag pasagdan. Gintugan niya ining kalibutan, ginhimo niya kita kag gintugutan sa pagpapuyo sa sining matahom nga kalibutan. Kag tungod siya makasarang sa pagbulig sa aton tanan. Suni nga Dios dapat naton saligan. Saligan naton siya, dalangpan kag saligan. Ang pagsalig kung kaysa ginagamit na ang isa kapulong nga dapat magtuo kita sa iya, o kung dapat magsalig kita sa iya. Di pamangkuton pag ginaton ang aton kaugalingon, sino bala siya nga dapat ginaton saligan. Sang una, sang si Kristo, sang diri pa sa duta, nagpamangkot siya sa iyang mga gintutunan. Kagisa sina amo si San Pedro nga didto man, nagsiding si Kristo sa ila, sino ako? Siling sang mga tao, siling sa iban nga mga tao, sino ako? Siling nila, sino ako? Nagsabat sila, siling sa mga tao, Ginoo, ikaw kuno propeta, si Isaias, si Elijah, si Jeremiah kuno ikaw. Propeta kuno ikaw. Anong obras mga propeta? Sang una, ang mga propeta, amo ni ginasugo sang Dios sa pagdulong siyang mensahe sa mga tao, ilabi na sa mga Israelinon. So amo ni siling nila, ikaw kuno propeta, o kon si John the Baptist nga naglapatay na to sila. Amo na ang siling sa mga tao, lain-lain ang ila pagkilala, lain-lain kung sino si Kristo. Ti si Kristo naman ko sa ila, ti sa inyo, para sa inyo, sino bala ako. Alisto gid magsabat si San Pedro, para sabat hindi nga siya ang mahalan sa tanan, pero para hambal siya. Siling ni San Pedro, Ginoo, ikaw amo ang Kristo, ang bugtong nga anak sang Dios. Siling ni Kristo sa iya, San Pedro, korek, husto gid ikaw. Hindi tao ang nagtudlo sina sa imo, hindi tao ang nagpahayag sina sa imo. Ang Dios mismo, ang akon amay, paagi sa balaan nga Espiritu, among nagpahayag sina sa imo, nga ako amo ang Mesiyas, ang bugto nga anak sang Dios. Ang pulo nga Kristo, kung sa aton pa Mesiyas, pulo parehas nila Kristo, Mesiyas, parehas ang meaning. Ano bala ini ang Mesiyas? Ang nasiling nga Mesiyas, manuluwas nga ginpadala sang Dios sa pagluwas sa aton gikan sa silot sang sala. Kung sa aton pa ang Mesiyas, Dios nga manuluwas nga ginpadala agod magluwas sa aton. So ang aton gali kabulig, Mesiyas si Kristo, ang Dios nga aton
manuluwas, gamhana nagsaad, nga hindi siya magbiya sa aton, hindi niya kita pagpasagdan sa mga problemas nga nag-abot sa aton kabuhi. Mga problemas nga aton ginakadlukan subong, nga mo ang pandemic, aton siguroon nga may Diyos kita nga wala nagapantubaya sa aton, kundi nagabulig sa aton. So saligan naton siya amo ang aton manuluwas, siyang Mesiyas. May dako nga pamangkot nga nagabot sa mga gintuton-an diri. Kagini nga pamangkot, siding nila, sinogid bala siya? Ano ni nga say isang tao nga bisan ang balod kaghangin gatuman sa iya? Amo ni ang ila pamangkutanon. Silang una-una, wala man sila nagpamangkot kay Kristo, sila iya nagapamangkutanay. Hindi sila kasabat sa isa kag isa. Nga amay gahom sa iya pagpauntat. Sinugid bala ni siya nga bisan ang hangin kag balod nagatuman sa iya. Ang kamaturan amo nga pagdikta ni Kristo untat dayon, linaw dayon ang hangin kag balod, naguntat dayon. Sa bagay, kung tanaw nato nini, makasiling siguro kita sa aton kagalingon, maayo pa ang balod kag hangin nga way buot gauntat pa kung sugoon ni Kristo. Kita gani ang mga tao nga ginakabig nga pinakaalam nga tinuga sa diri sa sini nga duta, sa sini nga kalibutan. Pero hindi kita makasiling nga 100% matinumanon kita sa Ginoo. Kung kaysa iya balingag kita mga tao, kung anong ginapahimo sang Dios, wala naton ginahimo. Pero ang wala niya ginapahimo, amo patapat ang ginahimo naton. So nakasiling kita daw maayo pang balod, maayo pang hangin kada may buot pa, matinumanon pa sa Dios. Pero aton diri sundon, sang unang nga tion tubto subong, nangapangagda ang Dios sa aton. May isa ka record nga makita sa Lucas, halin sa 9, Kapitulo 9, versikulo 57 tob sa halin sa bilog nga chapter na lang, no? Halin sa 57 paidalom. Okay, anong siling niya da? May 3 ka tao nga nasugata ni Kristo sa iyang pagpandakatan. Ang isa iya nagboluntar, ang una. Voluntaryo ang iya siling Diyon. Oo, siling niya magaupod ako sa imo. Pero siling ni Kristo siya dumduma, nga bisan pa may mga sapat, may mga balay, katulad sang singgalong, wild nga animals, may balay sila. Pero ang anak sang tao, siling Kristo, pero ako iya, wala. Bisan ulunan nga tungtungan sang akon ulo, wala. Daw mas maayo-ayo pa ko kay daw may 3 da kabilog ulunan sa katri nga akon ginahigdaan. Pero siling Kristo siya wala. Kung mag-upod ka sa akon, dapat isipon nimo ang kabudlayan. Kini nga tao naguna-una nga kung mag-upod siya kay Kristo, mayo iyang pangabuhi, way problema. Ni Kristo siya, may dako nga problema ang pangabuhi. Kung desidido ka mag-upod sa akon. Sang nakita niya nga may kabudlayan ang pag-upod kay Kristo gali, nga bisan ang pagpangabuhi niya hindi sulhay, kundi may kabudlayan sa pagpangabuhi, way na lang siya nagdayon. Kung amo na lang ni, hindi na lang, wala na lang siya. Pero nagpadayon paglakat si Kristo, kaya sugatan niya ang isang katao.
Siling niya ni Kristo, upod ka sa akon, ang pulong kung dubliyon mo, hindi mayo. Magsiling ka nga, upod ka sa akon, hindi na iya tunay nga upod. Upod ka sa akon. Ang tao nagbalibad. Kabalo ka kung anong balibad niya. Nya Ginoo, maupod ko sa imo, pero tuguti ako anay magpuli sa balay sa paglubong sang akon amay. Tapos malubong ang akon amay, ti maupod ako sa imo. Pero ang problema diri amo niyo, ano paglubong niya kay tatay niya, kay way gani masakit si tatay niya, ilubong wala ng buhi. Ang gusto nga silingon, Ginoo, mapuli ko anay. Hulaton ko, tob-tob mapatay sa tatay, kag makuha kong akon parte sa among propiedad, kag kung sigurado na, nga may gamito na ako, sige, pwede na, makaupod na ko na sa imo. Pero ang problema nga itong tanaw na mo niyo, sigurado bala kita nga ang tatay mas una patay kisa bata. May araman kaya kabataan nga una pa maglapatay sa ilang ginikanan. Di kun amo nang hulaton mo ya, kag mauna pa siya patay, di paano pa siya makasunod kay patay na siya. Kag gini nga problema, nabalaan nga daan ni Kristo. Ikatatlo nga tao, nasugatan niya, siling niya, upod ka sa akon. Siling siyang isa nga tao, Ginoo, maupod ko sa imo, pero mapuli ko anay sa balay, mapaalam ko anay, masi goodbye ko sa akon mga pamilya, nanay, tatay, kaka mga kautoran. Nung sabat ni Kristo siya, siling niya mabudlay sa isa ka tao, nga magkapot sa arado, daw umano, mag-arado ka, pero nagabalikid ka to sa likod. Paano pag-arado mo kon? Dito kaya galingling sa likod. Dalon kaya isang karba mo to sa suba Hindi pwede mag-arado nga sa likod, kundi tanaw ka to sa anahan. Amo ning plastada sang tao nga hindi matinumanon sa Ginoo. Damo iyang ulikda niya sa kalibutan nga nakasablag sa iya nga hindi makaalagad sa Diyos. So nagsiling ko kayo na mayo pang balod kay gatuman, ang hangin gatuman. Kita yung mga tao damo balibad naton, ginainbitar kita sang Diyos. Wala kita nagatuman, wala kita nagasunod sa iya. Damo ang aton balibad. Kung ano man ang balibad naton, nga hindi kita makatuman sa Ginoo, ikaw lang, kita lang, kagan Diyos, amo ang makahibalo, sina, kagantion, siya magahusay sa aton, kagang labing maayo tani naton, ngayon nga kitang mga tao, matinumanon, sundo naton siya, kay man siya amo ang Diyos, nga gamhanan, aton nga dalangpan, nga sarang makabulig sa aton sa sininga kalibutan. Diri kita magatapos sa isa kakamaturan naman nga ginhambal diri, kag kita amo ang magahimo sang nagakaigo nga desisyon para sa aton kabuhi. Ang iban nga mga tao hindi makahimo sang desisyon para sa imo. Ikaw kag ako amo gahimo sang desisyon kung ano ang labing maayo nga aton pagabuhaton. Sa Joshua kapitulo 24 versikulo 15, si Joshua subong nga leader nga nagbulos kay Moses, nakita niya nga mga tao nga ginapanguluhan niya wala na nagasunod sa Diyos. So yan naman gintipon ini mga tao nga Israelinon, kag ginhambalan. Siling ni Moses sa ila, karon nga adlaw, hindi buwas, karon nga adlaw, subong, magpili kamo,
kung sino ang inyo alagaron, kung sino ang inyong sundon. Ang mga Diyos bala sa aton pa hindi matuod nga Diyos, o kung ang Diyos nga naghimo sang langit kag sang dota, pili kamo subong. Kag siling ni Joshua sa ila, para sa akon, ako kag ang akon panimalay magaalagad sa gamhanan nga Dios. Kag ang mga tao tanan nagbayaw silang kamot nga siling, magaalagad man kami sa buhi kag gamhanan nga Dios. Salamat kay naghimo sila sang eksakto nga desisyon sa pag-alagad sa Ginoo. Karon ang pamangkot iya sa aton amo ini, ikaw ma-decide, mga utod, hindi ka gid makaalagad sa duwa ka agalon, mapili ka lang gid sang isa. Siling sa Bible, we cannot serve two masters. Magpili ka, sino gid ba lang sundon mo, sino gid ba lang alagaron mo. Dumduma suno sa aton gintun-an nga ang Dios kaupod naton. Nagaupod siya sa aton bisan pa sa bagyo, nagaupod siya sa iyang magitutuna. Siya kabulig naton, dalang pa naton. Sang dito sila sa italital, sa ilang kabuhi nagdangop sila sa Dios, kag ang Dios nagbulig sa ila. Kag amo man nga Dios ang ila kaupod, amo man kaupod naton, kag amo man ang nagabulig sa aton. Tungod kay ang Dios amo man na sang una, amo man subong, kag amo man sa palaboton, wala siya kambyo. Kag nagkapamangkot sa subong, kung amo siya nga siya amo ang aton Dios nga nagabulig sa aton, siya nagaupod sa aton, imo siya dapat nga sundon kag alagaron. Siling na Joshua para sa akon kag sa akon panimalay, mag-aalagad kami sa Ginoo. Bato na si Kristo, sulod sa imong kabuhi, sulod sa imong tagipusoon, kag alagara siya, kay sa iya lamang ang aton dako nga bulig, kag siya lamang makaluwas sa aton sa bisan anong kahintang sang aton kabuhi. Siya manuluwas sang aton kalag, kag siya ang mangluluwas sang tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. I-surrender kag itugyan ang imong kabuhi siya. Siya makasarang magtipig sa imo. Madamong salamat.